Masobra 6,000 nga mga kabataan sa probinsya sa Negros Occidental ang nagtipon-tipon agud talakayon ang mga sexually transmitted infection kag HIV/AIDS. Ini naman ang ginpatigayon pinaagi sa efforts sang isa ka non-government organization. Aring report nga aton gintutukan. Sa pagsakas ng kaso ng HIV/AIDS sa probinsya ng Negros Occidental, ginpangunahan naman sa mga youth leader ang pagpanawagan sa pamatan-on nga maghalong. Ma-inform kami nga mga estudyante, especially sa amon nga school. And as what I heard sa amon nga talk, sa amon gid age laban ang HIV. Ginaingganyo man sang student government sang isa ka kolehiyo sa kasubong nga mga youth leader nga mas ipalapta ang itsakto nga impormasyon. Important nga to have our relationship with God and of course to take care of ourselves. And syempre, though hindi kami bala magpabaya sa amon nga pag-eskwela and have the knowledge sa amon nga mga bagay. Each of us or the youth should be aware gid every day or sa ilang nga sex life nga ginatawag. Dako man ang papel sa mga manunudlo agud mapunggan ang pagdako sa makaalarma nga numero. Awareness that they can avoid having this kind of disease. Ginaingganyo sa mga pamatan-on nga magpaiway anay sa mga sexual activity sa lamharon nga edad. Hindi ta silang dapat magpadala per may ang emotion ta sa mag-sex lang ta pero dapat in a nice way or dapat may prevention gid. Todo man nga ginakampanya ang early detection kag testing agud mahatagan sa libre nga ARV drugs kag nagakaigo nga pagbulong.